Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malanto sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mursyahanon ng OFW no sa pagkapatay sa kwarto sa hotel sa Makati City kung sa diin siya gina-quarantine. Kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental nagdumo pero mga ospital puno sa gihapon. Siyam ka tuig bata nabungguan kag dalapakan sang salakyan patay. 29 ka mga nagparehistro sa COMELEC gid-file ang opposition pero napulot diri nag-isol. Kag sa good vibes aton kamustahon ang buhay money changer sa Bacolod downtown. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sininga semana ginapaabot nga sugdan sang Committee on Finance ng sangguniang panalawigan ang budget hearing. Suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, sang nagligad man lamang nga semana na submit sa SP ang 5.7 billion pesos nga proposed budget kag ini ang yara na sa Committee on Finance. Hindi naman pag ipatawag pa ang tanan nga departamento, magluwas na lamang sa mga importante nga departamento kasubong sa health, budget kag governor's office. Ang ginatutukan amo nga masabat ang pagpanghangkat nga dala sang pandemic. Ginapaabot nga sa second week sang November, suno kay Ferrer, mapasar na ang 2022 budget. Mangin priority ang pagtalakay sang proposed budget sang SP. Ang priority na to address natin. So, kung ano mga agency ang related dira, amo na priority ni Go. Okay. Number one, sa health services. So, kung ano pag-ini ka, duwa, well, of course, kabalo naman ka mo duwa na katuig ang economic recovery, i-address natin dira. Tingnan sa livelihoods ng labor components na binibig sa pangatan sa tao na dula na because of this crisis. Sa number 9, may kapin sa 300,000 pesos kabalor sang shabu, armas, nakuha sa checkpoint sa San Carlos City. Arestado ang 27 anyos nga si Richard Salazar kag upod sini nga minor de edad matapos sila makuhaan sang sachet sa illegal nga droga sa checkpoint sang Sabado sa Barangay 2 sa San Carlos City. Sunod sa PNP, naglapas na sa curfew ang duha ka sospek kag wala pa nila ginsapak ang checkpoint. Sang madakpan, dito nakuha sa ila ang shabu nga ginabalubanta na kabalor sang 232,000 pesos. May nakuha man sa sospek isa ka 45 caliber pistol. Kahapon naman naaresto sa bypass operation sa sulod mismo sa Bacolod North Public Cemetery ang 33 anyos nga si Junel Lapinid. Nakuha sa iya ang 48,000 pesos kabalor sa ginapatian shabu sa bypass operation sa sulod sa Patso. Kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa mga naaresto. Sa number 8, COVID-19 deaths sa Negros Oriental ang padayon nga nagasaka. Sa pinakaulihing nga datos sang Negros Oriental IATF, 48 tanan ang nagduga nga napatay sa probinsya bangod sa COVID-19. Suno kay Dr. Leland Estacion, ang Provincial IATF Ground Commander, 80-90% diri ang unvaccinated. Nagdangat na sa 365 ang COVID-19 deaths sa Negros Oriental. Yara man karon sa 2,145 ang total active cases sa Negros Oriental. Matapos madugangan sang 265 naman ka bag-o nga kaso. Samtang Negros Occidental ang may dugang nga 153 ka bag-o nga kaso sa COVID-19 kahapon. Kag 86 naman ang nadugang sa Bacolod. Base sa datos sa nga DOH Region 6, 5,135 ang total active cases subong sa Negros Occidental. Kag 1,921 naman ang sa Bacolod. Sa number 7,
Masobra sa 348,000 ka dose ang COVID-19 vaccine sa nag-abot kay nasag aga para sa Negros Occidental kag Bacolod City. 306,063 ang para sa Negros Oriental, AstraZeneca, Sinovac ag Pfizer vaccines ang nag-inabot para sa probinsya, kag Pfizer kag AstraZeneca naman ang para sa Bacolod. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ang nag-abot kag AstraZeneca ang kabahin sa ginbakal nga bakuna sa probinsya. Padayon ang kampanya sa pagbabakuna kag sa karon mas may pilian na sa bakuna nga nag-inabot. Base sa utilization rate, ang mga ginapadala nga bakuna sa mga barwak ang syudad ang nagakaubos kag suno sa kay Diaz, nagakasayuran nga mas madamo na ang mas nagapabakuna o kung maayo na ang acceptance rate sini. Samtang padayon naman ang registration para sa pagpabakuna sa mga 12 anyos tubtub 17 anyos. Wala pa sa abiso ang Negros Oriental gikan sa Department of Health kung saan magasugod ang pagbakuna sa mga menor de edad, pero handa ang probinsya sa tion nga ipatuman ini. DOH has not yet given us a go signal to start vaccination of those ages 12 to 17. Pero registration yan nila, sir? Ara naman. Sige naman. Oo. But hindi pa taka-implement. Still ang aton nga vaccination rollout, sige-sige, on a daily basis kay the national government has been giving us a lot of vaccines. Sa number 6, wala sa gihapon makilalaan sang PNP ang nasapwan nga nalumos sa barangay Takuling sa syudad sang Bacolod. Dayon pa nagahulat ang Police Station 6 sa karon sa pamilya nga magpalapit para ang isa ka lalaki nga nasapwan sang Biyernes nga nagalutaw sa suba sa barangay Takuling sa Bacolod ang makilala. Sunod kay Major Leo Estopa, mabudlay na nga i-identify abi ang biktima nga posible na lumos bangod yara na ini sa advanced state of decomposition. Posible man sunod sa iya nga gikan ini sa lain nga lugar kag gin-anod lang sa suba sa Takuling. Ang iya bangkay ang may tattoo nga pangalan nga Boyet sa iya duhan kag tribal nga tattoo sa iya nga butkon. Nagahulat pa ang PNP nga may mag-claim sang bangkay tubtub karon. Sa number 5, siyam ka tuig bata patay matapos nga mabungguan kag malapak sang 3 ka mga salakyan. Patay ang minor de edad nga lalaki matapos mabungguan sang Sabado sang gabi sang isa ka van sa atubang sang isa ka mall sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Sunod kay Major Jory Puerto, hepe sa Police Station 8, matabok na kuntani ang 9 anyos nga bata sang siya mabungguan sang van sa center lane. Nagpalagyo gilayon ang driver sang van. Pero magluwas diri, nalapak pa suno sa pulis ang isa ka pick-up kag isa pa kasalakyan ang bata. Nagpakig-angot naman ang PNP sa Land Transportation Office matapos man makita sa CCTV ang plate numbers sa mga nag-hit and run sa menor de edad. Sa number 4, napulo ka mga opposition sa 99 ka voter application sa Comelec Bacolod ang gin-withdraw na. May report si Nico Delfin. Sa 20,518 ka mga voter application nga nabaton sang Comelec Bacolod paagi sa voters registration halin sa Hulyo tubtub Setyembre, may 99 diri ang mayara sang oposisyon. Pila sa mga reklamo nga nabaton sang Comelec Bacolod sang Oktubre 14 ang batok sa mga nagbalihin sang voters registration kag mayaraman sang new voters registration. Ibang transfer, pero ang ibang naman dito sa Bacolod. Tubtob sa Biyernes pa ang natalana nga Election Registration Board hearing para ma-resolve ang reklamo, pero ginsiling ni kanya nga mayara na sang napulo ka mga opposition nga gin-withdraw. Kabayan sa mga ginakwestiyon ang residency sa mga voter applicants. Pila sa mga applications nga may opposition ang gikan sa Barangay 3, 30, 32, Alihis, Bata, Granada, Barangay Mansilingan, Singkang Airport, Tangub, kag Mandalagan nga may 29 ka mga opposed voters application. Bangod man sang ERB hearing, ginlimitahan sang Comelec Bacolod ang kadamuon sang voters applicants sa nagapadayon nga voters registration sa mall. 350 ka individual kada adlaw,
ang sarang nila ma-accommodate sa registration. Nagapangabay man ang pumunuan sa COMELEC sa mga nagaparehistro na kompletohon ang ilang mga dokumento. Bangod isa ini sa mga masamiras sang delay kag paggutok man sa registration area. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, mga discount kag iban pagig nga pribilehiyo ginaduso sa Emergency Operations Center para sa mga fully vaccinated individuals. Hindi lang ang pagpahalog sa travel restrictions ang mangin pribilehiyo para sa mga fully vaccinated na. Sa meeting upod sa katapos ang Hotel Restaurant Association of Negros Occidental, ginuso man sa katapos ang Emergency Operations Center nga kuntani madugangan ang pribilehiyo sa mga fully vaccinated paagi sa mga discounts kag freebies. Ginuso man ni Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical Data and Analysis sang EOC, nga matagaan sa dugang nga privilege ang mga fully vaccinated nga maka-dine-in sa mga restaurant kag iban pagig nga mga food establishment sa syudad. Nagapati ang EOC nga iniman ang makainganyo sa publiko nga magpabakuna kag makabudig man sa amat-amat kapag bangon sang ekonomiya. Samtang temporaryo man nga pagsiradaan ang mga patso sa Negros Occidental pati na sa Bacolod City humalin sa Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Kabahin ini sa mga tikang agud na paiway ang pagginutok sa mga patso sa pagdumdum sa pista minatay. Sa number 2, magamay man ang ginidog pero may pagdubo karon sa kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Suno kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz, madam ka recover. May pagdubo man sa positivity rate. Kung sa tuanay, nagasobra sa 1 ang occupancy sa mga quarantine facilities sa probinsya, nagamat-amat na ini nga nagaligwa karon. Sa Cadiz Healing Facility, subong nga adlaw, 41 na lamang ang nagatiner. Sa nagligad, 150 ang yara diri. 68 naman ang yara sa EB Magalona. Kag as of October 16, 54 ang sa Silay Healing Facility. 30 naman ang yara sa Mambukal. Ugaling padayon nga puno ang mga ospital tugas ang moderate to severe cases. 102% ang admission sa ospital sa Cadiz, 92% naman nga puno ang ospital sa Valladolid, kag 66.67% ang ospital sa Himamaylan. Suno sa Provincial Administrator, hindi pwede nga magkumpiyansa kag padayon dapat nga mag-andam kag maghalong ang publiko. 4,069 ang active cases sa probinsya base sa pinakaulihing nga report sa Provincial Incident Management Team. Damo na nag-heal, no? Damo na nag-recover. But still, damo gyapon ang nagasulod sa ospital nga mga moderate to severe nga mga symptoms. We cannot still say we can put our guard down because 4,000 is still a big number. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka pulis na nagapangayo sa karon sa hustisya sa kamatayon sa iya utod nga isa ka OFW. Nasapuan nga patay ang iya nga utod sa sulod sang isa ka kwarto kung sa diin siya nag-quarantine sa Makati City. May report si Nico Delfin. Kahapon kuntani sugato ni Patrolman Nico Malibong ang iautod nga si Sheila May Hiliares, 40 anyos, nga nagtrabaho bilang domestic helper sa Lebanon. Oktubre 7 nakabalik sa pungsod si Sheila May. Gani isang Oktubre 8 ginpaidalom siya sa hotel quarantine. Pero wala magdumdum ang iya pamilya nga sang nagligad pa lang nga Lunes, siya ang magtaliwan bangod sang hemorrhagic stroke samtang gina-quarantine sa Eurotel sa Makati City. Suno kay Malibong, duhaman ka adlaw nga wala nila makasugilano ng ila utod. Gani ginayo nilang ila pakaisa nga yara sa Manila nga kadtuan ang ginatiniran nga hotel ni Sheila May. Tubtob nga nasapwan na lang ang iya bangkay sang Miyerkules. Tani nakaupod kami bilada mo kami tani plano kami kami maaglagaw sa kami na di galing kay amo na ang nadamtan do lain nga surprise ang gihatag wala naman expect nga mo ni kay syempre mayo man niya lawas din sa college ko gaobran sa dito mo kay isama na sa gabulig sa una sa akon isa na sa mga pinaka-proud nga naagom ko nga akong handom nga maging police nga mo na tapos siya ginang very first supported ko nga ate nga tapos amo nang natagok.
Nagapating pulis nga responsibilidad sang Overseas Workers Welfare Administration kag sang tagdumalahan sang hotel ang pagsapupo siya utod nga may allergy sa pila ka mga pagkaon. Gani sila man karon ang naghihinyo sang bulig agod nga mapasakaan sang kaso ang mga natungdan angot sa kamatayon sang iya magulang. Ang question is, kulang gid sila sa monitoring, kag ang negligence ng ilang staff kag sa hotel, kag mismo ang OWA. Nga abi under quarantine ang akon nga magulang, nga abi dapat every 4 hours gina-check na nila, gina-check na kay syempre ROF na mo. Dapat may mga medical staff na sa may hotel, may mga nurses something ra. Kaya nga abi wala nila gina-check, dapat gina-check na nila ang BP, ang sitwasyon sang or bisan tawagan lang nila kung kamusta. Eh syempre dapat tinanglan mo, ibaloon ang background sang sang tao, sang gina-quarantine nyo. Syempre siya lang isa sa kwarto. Buwas sa hapon, mag-aabot ang bangkay ni Sheila May. Gani tuyo man ni malibong nga sugato ng iya utod antes nila pagadalon sila puloy-an sa banwa sa Murcia. Nagahulat man sa pag-abot ni Sheila May ang iya siyam katuig nga bata nga babae. Nga tuyo niya man kunta ni isorpresa, makaligad ang 8 katuig nga pagsakripisyo bilang OFW sa luwas. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa good vibes sa sininga pandemic, kumusta bala ang sitwasyon sa mga money changer sa downtown Bacolod? Ina ang aton hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Kung nagalabay ka sa Maydanan Balistero sa Bacolod downtown, kag may makita na nga nagapungko sa higat sa sidewalk, nagabitbit sa calculator, may belt bag, kag nagasugata sa mga naganilabay, kag nagahambal, "Day, dollar ka day." Abot mo na ini sila mga money changers o kung ginapakambihuan sang foreign currencies. Suno kay Wilfredo Tupas, 25 nga katuig siya nga money changer diri. Kag ang ini nga lugar ang ilang nga napilian bilang mga money changers kay diri sa una nahamtang ang daan nga post office. Sa mga naga-claim sa sulat nga may unod nga dolyares, nagarekta pa kambyo sa ilang gilayon. Sa post office diri amo na nakabastard diri. Oo, mo na damo di ang kuan. Kaya may ginakuha sa post office ka kwarta man mismo ha, nga dollars. Kaya isa man masulat, na mga ginapiod na blang tag $10, $20. Pud sa sulat. Oo, tapos bangko din. Di mga bangko da, tawag mo lang sa amon. Okay. Kaya kubaylo sila. Tapos ito lang data sentro sa una. Dekada 90 amo ang peak sang negosyo nila. Pero sa nagsugod na pang cambio sang foreign currency sa mga grocery stores kag malls, kag subong pati mga pawn shop, nangin apektado sila. Kag nag-abot pa gid ang pandemic. Wala na sa may nagapinauli gikan sa iban nga pungsod, kag kun mayara gid man, bangod na wadaan sa trabaho. Si Tatay Ben, 29 anyos na nga money changer. Las 9 pa siya sang aga nagaplastar diri, pero pasado las 12 na, wala pa siya bisan isa ka kliyente. Basta may kliyente ka na sa buong adlaw? May nakabiwan ka na, wala pa? Udto adlaw na zero gapon? Pila ka nakatuig diya? 29. Ha? 29 years. 29 years ka na diri ka tambay. Pangkabyo man. Bulan sa Oktubre, kag dapat highlight sa Mascara Festival. Nga dinaguso na tani kuno ang tao sa downtown kag masako na ang pakabyuhanay pero bangod sa pandemic, halos wala sang tao sa downtown. Biri, ni pa lang pagbiri nga daan niya, damo na natani diyo. Tiwala mo magyapon. Sa bagay, luwagan na to ganing Manila. Kani? Mo magyapon. Kag, hinali pa nagbubu ang ulan. Nanghimos na sila anay sang ilang mga bangko ag nagpahigad. Kutob sa mga salakyan nga nagapondo, ila ginasinyasan. Ang money changer kuno nga trabaho, paswerte-swerte. May mga tion nga makaganar sang 4,000 pesos sa isa ka adlaw. May tiyempo man nga sa sulod sang 3 ka adlaw, zero. Mayara gid yan. Ay, di po ba? Isa tayong 3 ka adlaw, gano'n wala gid yan. Wala malagit. Kastog ka ba sa plite? Hindi ka pag-star Oo, bago pa ko yan. Taga-bago pa? Oo, kastog sa plite. Pero wala sila sa gihapon nagkadulaan sa paglaom. May mga loyal sa gihapon sila kuno nga mga kliyente nga natak-an magpila sa bangko kag nagabalik-balik sa ila. Kung nakuha nila kuno nga makasurvive sa sulod sa masobra 2 ka dekada, masalangan man nila ang pagtilaw dala sang pandemic. Barb, sila ni isa sa mga kumbaga mga tao sa downtown nga affected man gali sa patabo nga pandemic. Ang pandemic, Ming, no? Wala din yan sa may na-spare. Oo. Sila na silang dollars, Oo, di ba? So, naman, biya mo sa downtown, masugata sa imo. For the longest time, sila grabe ka apektado ko, especially pag may malls. Sa malls, di ba? May money exchange na sa mga groceries. Meron na kang subong, pati pawn shop, kabaylo na dollars. Wala labot, may nga damo kompetensya. Ang pandemic, yan nag-igog din sila. Pero namin sila, kay sila, padayon sa gihapon, wala na give up.
hindi pwede mag-give up mo. Correct. Kaga mo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.